Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, alkalde sa siyudad sa Victorias nagpositibo sa COVID-19. Magutod nga nakapatay sa ilang magulang sa Barangay Kabog nagapabilin sa presuhan. Sa mga balita nasyonal, Duterte kag Robredo nagpalambot sa pagpanginbulahan kay US President-elect Joe Biden. Senator Drilon duda sa preparasyon sa Pilipinas sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action. Happy Monday, everyone! Sa nagaupod sa aton subong nga aga, good morning, gid mga ka-action. Kay Alex Monteza, good morning. Kay Antoinette Peliado, good morning kay Dodoy, kag Arlie Peliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome. Kay Joel Bautista, good morning. Rosalie Antorin Navales Rojo. Kay Judinia Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Kay Titing Angels, good morning. Yes. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning man. Philip Isulat. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Dra sa may Minnesota. Kay Edzil Osorio, good morning Action Boy and Doy, watching live here sa Barangay Gomez, Pontevedra, Negros Occidental. Kay Alex Monteza, daog ng bagong president sa US. Yes, si Joe Biden. Miss Seven Heaven, good morning man. Sally De Sousa, taga Sam Village, keep safe everyone. And God bless. Marites Gonzalez, good morning. Glycia Avlas, mayong aga mandra sa may Vancouver, Canada. Kay Teresita Quinto, good morning. Ayan Kalamba, dra sa may Singapore naman siya. Yeah. Si Action Boy ko naman. Good morning man kay Jocelyn Libuon Dispoho sa imo dira maayong aga, sa kay Edwin Miranda Sr. Bro, maayong aga sa imo. Kay Gingging Arroyo, good morning. Kay Remia Garcia, kag kay amigo naton Ronnie Vega, good morning dira sa imo pare. Kag kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning man. Phil Alonsagay, dira sa may Japan, good morning dira sa inyo kag sa bilog nga pamilya nga ara dira ano. Sige. Ano sa mga ning adlaw? Lunes yan eh. November 9. Yes. Pila na lang kadlaw at isang Pasko? 46 na lang. Lapit na lang 46. I am correct?
Hindi, gura. Correct ka. 46 days before Christmas, kag 53 days before New Year kita mga ka-aksyon. Dali na gid lang kaayo. Sa kay Artemio de la Vente, maayong aga dira sa imo. Permis sa pamati dira sa may Rosales, Pangasinan. Good morning kuno sa kay Art de la Vente and family. Mga taga Santo Niño stop, no? Anbeda, maayong aga man. Sa kay Mar Uza. Mayong udto kagabi, mang aga udto kagabi. Oh, kompleto. Okay. Donato Aguda, good morning man. Ate, sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Pagkatapos ako na dire sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay Aksyon Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginakabig ni Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca nga pahanumdum sa iya kag sa publiko nga hindi dapat magkumpiyansa sa anuman nga ginahimo ilabi pa nga nagapabilin ang paandam sa COVID-19. Sa interview sa Action Radio Bacolod, liwat gin panumdum sa alkalde nga istriktuhon ang pagsunod sa minimum health standard pareho sa pagsuksok sang face mask, face shield, paghugas sang kamot kag social distancing. Nagwa ang pahayag ni Palanca matapos ini nagpositibo sa virus kag hindi man niyang patod kundi niya ini nakuha. Nagpasalamat ang alkalde nga mild lamang ang iyang ginabatsyag apang ginhimo ini nga moderate sa doktor matapos konsiderar ang iya edad nga 60 anyos. Ginpahayag sa alkalde nga sa piyak nga nagpositibo apang asymptomatic ang apat niya ka mag-opdanan nga natapikan sang virus. Gusto ko i-share. Yes, Wear ma'am. your mask, wear your shield, Yes. social distancing, wash your hands. Ang viral load ko nakaigo sa akin, hindi tama because I have. So, kung careless ko siguro, mas grabe nga viral load nakaigo sa akin. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Francis Frederick Palanca sang siyudad sang Victorias. Nadugangan sang 96 ang kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 17,721. Ang 5 ka lugar nga naka-record sang madamo ang kaso among Iloilo Province nga may 39, Bacolod City nga may 32, Iloilo City nga may 13, Negros Occidental nga may 6 kag Guimaras nga may 4. Nagsaka sa 14,335 ang recoveries matapos nadugangan sang 50 ka bag nga nag-ayos sa balatian. Ginanunsyo man sa GOH6 ang isa ka bag nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 444. Sa ibang panaton nga balita lokal, nagapabilin gyapon sa custodial facilities ang Police Station 9 ang mag-utod nga Sanday Wilmar, 28 anyos, kag mangon sinig si Jomar Bandico, 20 anyos, matapos napatay sa mga ang ilang magulang si Larry Bandico, 32 anyos, dira sa may Purok GK Village sa Barangay Kabug, siyudad sa Bacolod, sadtong Sabado sang gabi. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Staff Sergeant Mark Salde, investigador sa sining kaso, ang biktima nakaangkon sa pila sa liog, tugas ang paglabo. Kag pilas man sa ulo, tugas ang paglampos. Duga man ni Salde, ginaligar, nakainom ang biktima, nagmaoy ka nagkuha pa sang ispading. Duga man ni Salde, nagdumugay pa si Wilmar kang ining biktima, tubtob na agaw sa ang ispading sang magulang, kag ginlabo ang iya magulang. Suno kay Salde, nakita man ni Junmar ang ginhimo sa iya magulang, nagkuha ini sang kahoy kag ginampusan sa ulo ang ining biktima, nga nagresulta sang iya sini nga kamatayon.
Ginserbihan naman sa warrant of arrest ang isa ka 36 anyos nga lalaki sa Patrick Village relocation site, Barangay Tiglawigan, siyudad sang Cadiz. Ang suspect ang ginkilala kay Boboy Sayam, kay nagapuyo sa Muman nga lugar. Si Sayam ang nagapangtubang sa kaso nga pagpatay kag wala sang ginrekomendarang korte nga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest ang ginpapanaog ni Honorable Judge Renato Muñez, Executive Judge sa Regional Trial Court Council, Branch 60, Ciudad San Cadiz. Nadakpan man ang isa ka soltero sa bypass operation sa Purok Pag-asa, Barangay Bugang sa Banwa Sang Toboso. Ang nadakpan ginkilala kay Ronald Molina, 25 anyos, pumuluyo naman sang Purok Malipayon sa Muman nga Banwa. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Kenneth Magan, ang hepe sa Toboso PNP, nabaklan sa napatian Shabu si Molina, kanakuhaan pa sang balor 5,304 pesos sa sang Shabu, kag 500 pesos nga buy-bust money. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Kag sa ato naman mga ka-actions, Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bata. Okay, good morning man kay Jeneline Bandoha, may aga kuno Action Radio. Good morning lang sa Bandoha family sa siyudad San Canlaon, Negros Oriental. Alin ini sa Quezon City. Kay Ma'am Pinky Teruel, happy Monday morning sa imo dira, no? Kay Ma'am Alegria Magtang Portal, ang ilang principal. Good morning. Annabel Calderon Duremdes, morning sa familia Calderon sa Cadiz. Kag sa Libuon family sa Cadiz, no? Bia Jonathan, good morning kay Jonathan sa imo dira. Josette Magua de los Reyes, good morning man. Sa kay amigo naton Ronnie Sidayon Gordon, good morning sa imo dira, no? Sa kay Ernesto Rigazzo, kag sa Rigazzo family sa Barangay Hagimet, Lacar, Lotas City. Jerthel Humayaw, monitor lang kami di sa duwa ko ka Angels, Marie Antoinette kag Elijah May. Erwin Gonzalez, Corazon Villasis Gayo, good morning man.
Sige, si Vanessa Mayo, tama gyud ng mayor to simply follow the so-called protocol. Nga ining aton nga problema ni sa COVID ni basta gasunod lang kita sa protocol, medyo may panaming kita bla sa aton kaugalingon, no? Sakay Vicente Similiano, good morning man dira sa imo. Meron ka pa na, Dors? Greet ko, Action Boy, dalang pagitaon ko tabla na. Kita, Nagapag-greet to siya. Nagapag-greet to siya sa sakon mo. Kapilagi siya gambal mo nang i-greet ko, B. Kay Carmela D. Gina-greet niya, Action Boy, si Hazel, si Jessa May, si Rose May, kag J. Mark, kag Jessa. Susulit ba? Lain pagida si Jessa May, lain pagida si Jessa. Okay, Jessa, basi kung okay. kundi pag kundi na bata sa pamiro, gid si niya sa isang parents niya. Sinungalan tani niya si Jessa la na. Tika nagbata pagidason. Niya sinungalan tani man yung dungi lang me. Jessa. Kalay lang me para bata pagiluat Jessa Joy naman. Ubuson tala niya Marie nga supon mama na Action Boy. Jessa Marie. Good morning, good. Sige, may lang pagpamati. Ano sa imo vlog dugangan lang Joy yan, di ba? Dorel Joy. Ay, wala kaya Joy. Wala ka Joy? J ko, Dorel J. Nag-agi. Kalain. Kay Wilma Cabarles, Action Boy, araman siya nag-upod sa aton. Good morning. And Alex Fuentes, good morning, sir. May lang nagapag-pamati, Action Boy. Congratulations gali sa kay Kwan, sa kay Joe Biden. Abi ko sino, gini congratulate mo, bongga. Hindi wala. Siya yes, congratulations. nag presidente sa Amerika. Siya nagidya. Ano kaya hambal nila man? Ng America Turns Blue. Pero hambal ko ni Joe Biden wala ko nung yasang color ang Amerika. Oo. So buong ko ng Amerika, ano kaya hambal unified. Kag hambal ko no nagdalagan siya as Democrat. Pero he is now the president of the American people. Una sa ano ko na, united ko na, hindi separated. Okay. Bongga na. Ay, ganitong inakwanto, unity and healing mo. Dapat tigid, no? Galing kasi Trump daw ay panag-concede wala Japan. pa siya na-healed. Wala pa siya na-healed. Wala pa siya na-heal. Wala to niya patuguro makakita ka to sa mga psychiatrist. To nga may... wala ka nakita nga mga psychiatrist. To daw may ara nga diagnosis bala sa iya mo. Ay, galing. Wala ko nakakita ng report. Damdam mo, tapos lang makakita, tatawa, wala na kayo may mga psychiatrist dito. Nga may ara sila, ano pa na sila, diagnosis kay Trump. Ano ko na ila diagnosis? Nga si Trump kuno is dangerous to the world. Hello, OMG. Oo. Galing ka. Kita ko na mo, may psychiatrist, damo ni sila. Yan di kami ang mga Democrats, hindi makamiway kami awa. Psychiatrist sila. Ang ilang sa mga pronouncement, sa mga hambal ni Trump, ila pag-diagnose na ito ka-dangerous sa iya to the world. Hambagin ni Ma'am Vanessa Mayo, it's united, not divided. Yeah, correct. Manambal mga gapo ni Joe Biden. Kasi Trump din yung boto ni Ma'am Van. Naka-move on guys, Ma'am Van. Si Trump wala pa. Pero, sige lang. Basi, ginaano yung Action Boy, ginaano yung tawag sa naman. Do ginaga pa blaga process pa bala sa iyang mga perde siya. Hindi sa kabato no. Inday Rivera man sa US, alin sa Los Angeles, California. Ang Los Angeles ni called for Biden mo. Ini sila na Biden ni ang California. Ang California ang state, Biden ni sila. Ever since kwan man sila Democrats man ni ang ang California. Si Indalia Vera, Action Boy, nagapamati siya kuno dala sa may Los Angeles. Ang magane sa Los Angeles, California. Siya nagalig yung basa. Standby sa mga balita national.
Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpalambot ang pagpanginbulahan paagi kay Presidential Spokesman Harry Roque si Presidente Rodrigo Duterte sa katalagan ni Joe Biden matapos mailahir bilang bagong presidente sa Estados Unidos. Sunod kay Roque, committed ang Malacanang nga mas papasguhon pa ang relasyon sa Pilipinas sa Estados Unidos sa idalom sang termino ni Biden. Si Biden ang nagdaog sa pagka-presidente base man sa US media batok sa kasumpong nga si incumbent US President Donald Trump. Si Biden ang opisyal nga mapungko sa pwesto sa Enero 20 tuig 2021. Ginpanginbulahan ni Vice President Leni Robredo si President-elect Joe Biden pila ka oras matapos gindeklarar sa US media ang Democrat amo ang nagdaog sa Nobyembre 4 nga eleksyon. Sa isa ka tweet, ginpahayag ni Robredo nga kadalagaan ni Biden isa ka affirmation sang ginisa nga democratic ideals sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Si Biden ang nagdaog bilang presidente sang US kag nagpromisa nga tinguan nga maisaliwat ang natunga nga pungsod sa pek nga si President Donald Trump hindi mabaton ang kapyerdehan. Samtang duda naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa preparasyon sa pungsod sa pabakal sa COVID-19 vaccine sa tion nga ini ang mangin available. Pila sa mga concerns ang senador amo ang kakulang sa pondo kag wala sang klaro pang distribution plan. Dugang pa ni Drilon ang ginaduso nga 2021 national budget nag-alokar lamang sang 2.4 billion pesos para sa COVID-19 vaccines. Ginklaro ni Drilon nga suportado sini ang plano ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. angon sa pagbakal sa bakuna kag kun pila ang target nga una nga mahatagan apang ginakabalakan sini kun diin makuha sang dugang nga pondo ilabi pa nga tama kagamay sang alokasyon. Una ang ipahayag sang Department of Health nga kulang sang 10 billion pesos ang pondo apang para sa senador mas sobra pa diri ang kinahanglanon. Naglabot na sa 700 milyones pesos ang PhilHealth sa utang sili sa Philippine Red Cross. Sunod kay PhilHealth spokesman Ray Balianya, ang ahensya mag-release ang 100 milyones pesos sa kada semana agud masettle ang balayran sa COVID-19 test nga ginpatigan sa PRC. Ang PhilHealth ang may balanse pa sa karon nga 337 milyones pesos. Nagpasalamat naman si Balianya sa PRC sa pagbalik sa COVID-19 testing operations matapos magbayad sa inisyal nga 500 milyones pesos sa Oktubre 27. Ginpahayag naman ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga dako ang epekto sa testing capacity sa pungsod para sa COVID-19 ang ginhimo nga pag-suspend sa Philippine Red Cross sa testing para sa repatriated overseas Filipino workers bangod sa utang sa PhilHealth. Sa public press briefing, ginpahayag ni Vergere nga 20% sa testing capacity ang nabulig sa PRC bangod madamo sila sa laboratory rason nga sang naguntat ang pagproseso may dako ining epekto sa kapasidad sa pungsod nga makapatigan sang test. Suportado sa Joint Task Force COVID Shield ang ginaduso nga pagdumili sa caroling sa panahon sa Christmas season bawod sa peligro sa COVID-19 infections sa mga kabataan. Suno kay JTF COVID-19 Shield Commander Lieutenant General Guillermo Elezar, nagahulat pa sila sa desisyon sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases angot sa proposal. Patag ni Elezar ang caroling tradition na sa mga Pinoy apang subong ngayara ang pandam sa COVID-19 importante nga unahon ay kay lawas ang tanan agud ma-enjoy ang Yuletide season kaupod ang pamilya. Samtang ginapauna ni Presidente Rodrigo Duterte sa Expanded Task Force ng Department of Justice ang pag-imbestigar sa mga anomalya sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sunod kay Senator Bongo, partikular nga ginapatutukan sa Presidente ang ghost projects nga nangin systemic corruption na. Apilar ni Go sa mayara sa gobyerno nga kaayuhon ang trabaho kag likawan na ang pagpangurakot. Kag sa katapusan nga balita national, gin-report ni Kabataan Representative Sara Ilago ang death threat batok sa iya nga nakapost sa Facebook page
sa Cantilan Municipal Police Station Community Relations Office sa Surigao del Sur. Sa iya tweet ginpost ni Ilago ang screenshot sang poster nga nagapahayag nga iya gin-report ang death threat sa PNP. Gin-mentionar sa mabalidha ang Public Information Office ng PNP, National Bureau of Investigation kag Commission on Human Rights. Base sa gin-screenshot ni Ilago ang poster na post sa Facebook page nga Cantilan PCR MPS o kon Police Community Relations Office of Cantilan Municipal Police Station. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:26, inyo ginmamatian ang aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabong sa inyo News Team. Aksyon Darrell Cabato. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!